Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon! The press exists to inform and educate. Its freedom cannot be without the people who must be informed for them to decide on matters of public interest. We should and must present issues of public importance in a manner that is honest, balanced, objective, without fear and favor. Thus, we give you Action Firing Line. Action Firing Line. Investigative report, interviews, analytical, objective, balanced discussion, fearless comments. Action Firing Line. Action Firing Line. And now, here's your anchorman. Mayong gabi Bacolod, mayong gabi bilagawahin sa Western Visayas. Sabado kita nga adlaw, Agosto 7. Welcome diri sa Action Firing Line. Sa ngalan ni Action Brian Morden, ang inyo diri alagad, Action Boy Duran. Tubtub kita takna alas 9 ha. So updi kita updi ako para sa aton sa nga pagpangalagad, pagdulong sa inyo sa mga issues, pagdulong sa inyo sa mga informasyon nga nagkadapat ninyo mahibaluan, no? But before kita magsugod, i-check ta na aton lakat sa panahon, no? I-check ta kay para nga mabalaan naton kay nasa aga may mga report kita sa mga tropical depression, no? I-check naton ang PDMP with Melvin Fierro sa aton nga weather update. Action Melvin, may gabi. Mayong gabi si mo aksyon boy kag ini atong pinakauli nga lakat sa panahon Agosto 7 ito ay 2021. Sa gyapon southwest monsoon o kun habagat ang nagapekto sa Luzon kag Visayas. Ang Ilocos Region, Benguet, Abra, Batanes kag ang Babuyan Island maka-eksperyensya sa magalumon nga kalangitan kag lapta-lapta mga pagulan kag pagpangilat kag pagpanagob nga dulot sang habagat. Ang Metro Manila kay ibang nga bahin sa nga pungsod Pilipinas may kasarangan ng panahon magluwas lamang sa mga isolated man nga mga pagulan kag pagpangilat man kag pagpanagob nga dulot naman sa mga localized thunderstorms. Ang Western Visayas lakip ng Negros Occidental kag Bacolod City maka-experience kita sa kasarangan nga panahon kag may mga isolated lang nga mga pagulan o kung pagpangilat kag pagpanagob nga dulot man sa mga localized thunderstorms. Mahina itubtob sa kasarangan nga uyop sang hangin gikan sa namin na nasilangan ang naga-impluwensya sa kabugusan sang probinsya kang kadagatan sang probinsya may kasarangan tubtob mabulo-balot. Melvin, Migo, mangkot lang ko blaki kay nasa aga na may report kita nga daw tropical depression ining kulit. Ano to? Lupit. Si tropical depression niya si Waning, si Lupit. Lupit, ang international name niya Lupit. Nag-warning ini siya sa local name. Nagsulod ni Saxon Boy kay na mga alas 5 ginasingaga sa atong Philippine Area of Responsibility. Okay. Pag sa mga alas 5 sining hapon naman nagwa naman sa atong Philippine Area of Responsibility. Nagbalik sa power line naton sa babaw. Extreme Northern Luzon, dra na siya nagsulod tapos nagwa naman dayon. Amo nagaling daw ay tambatsagan mayo kay dali lang siya. Yes, so hindi ta mabatyagan kaya extreme northern Luzon na sa babaw-babaw ng Saxon Boy. Pero may ginalantaw kita nga formation of clouds nga isa subong ka low pressure area sa gwa sa atong Philippine Area of Responsibility. Kaga within 36 hours mabalaan naton kung maka-develop man siya nga isa ka bagyo kag kung magsulod na naman sa aton nga Philippine Area of Responsibility. Okay, sige. Sige, go ahead. Salamat Action Boy, kagamay gabi silwat. Sige, mayang gabi, no? Salamat kid Melvin Fierro sa PDMP. Oops, ang telepono ta daw. Leo ko na sa telepono. Tapos na? Okay, sige. Okay. So, Action Radio Philippine Standard Time, las 6:55. So, itong si Lupit galito, kung si Waning, dali lang siya. That is why nga daw ay ginato mabatsyagan. Dugangan pangati sa extreme northern Luzon ini siya, no? Okay, kadtong kita mga ka-aksyon sa pila naton diri kahambalan, no? Duwa ko ka importante nga bagay aton hambalan ining parte sa duwa ka importante nga mga utilities diri sa syudad sa Bacolod. Ang Seneco kag Basiwa, puro gid, no? If you remember mga ka-aksyon, ang Seneco nagpagawa sang isa ka announcement nga may ara sila pagpasaka sa baliran sa kuryente, sa rate sang aton sinibaliran sa kuryente.
sa 95 centimos ang kada kilowatt hour. Nakibot ko bala kay Nicola. May pasaka gali sila. Nawa ko 95 centavos per kilowatt hour. Di ang akong pamangkot is ano ang ginbasihan sini? Sa sini nga pagpasaka kay if I remember ang kung ang Sineco nag-extend sang kontrata sa KEPCO Salcon kay ang KEPCO Salcon bala nga mong aton supplier sang kuryente nagtapos ila kontrata ining 40 megawatts na kontrata with Sineco nagtapos atong bulan sang Mayo no? May 25 I think to be exact. Now ang ginimo sa dumduman ninyo natalakay ta naman na dire nga nagpatigayon sang bidding ang Sineco ang nagdaog KEPCO Salcon gyapon sa mas madubo nga balayran abi nga presyo sang ila per kilowatt hour nga halin sa 542 nahimo ini nga 329 o kun 5 pesos and 42 centavos sa kada kilowatt hour ginabayaran naton sa KEPCO Salcon ang ila bag-o nga bid 3 pesos kag 29 centimos ang kada kilowatt hour meaning nagdubo ang ila nga bid price meaning kung magnubo ti kundi apos dako posibilidad manubo man ang aton nga balayran sa kuryente. Ano tabo, I don't know, for whatever reasons nga ginapalayag sa Sineco, kaysa nung sa ila kuno may complaint sa isa ka consumer group, gin-extend nila ang kontrata. Nga-extend na ang kontrata until nga ma-resolve ining mga complaint no? Sa ano to nga consumer groups. No? So, gin-extend nila. Why nila award ato ang bid sang Sineco sang KEPCO Salcon nga 3.29 gin-extend nila sa 5.42 sa gyapon nga presyo. Kundi kadamo sang question sa pila ka mga consumers. Nagpadala sang sulat dito sa Department of Energy which ang Sineco ang mga power utilities under dira no Department of Energy mo. Nagpadala dito sa sulat, nagsabat ang DOE kagin padalan sang opinion order ang Sineco nga ang ginhimo nga extension was invalid. Hindi valido ang extension. It cannot be done or they cannot extend the contract as per sa ginsite nga ruling sang Korte Suprema. Sumot silingon pila na kabulan mo kag nag-abot ang nagagwa ang ang order sang DOE. Subot silingon, hindi ito balido ang extension. Kag ginahambalan ng Sineco to proceed with the bidding process. But silingon, to complete the bidding process, i-award na ang 329. Ang pamangkot, ining binulan, iti igo ta mag-abot ang desisyon sa ang order sa DOE, mga July na mo, May natapos, may June pa. Ining bulan, nga wala sang nga extend ang kontrata, ti kundi ka bayad kita 542. Ti invalid. Ti karon ang pamangkot, ano tong matabo to sa rawon ka ginbayran ta to sa 542. Sa kay sino ta to sukton ang ginbayad naton to nga wala ginalaw sang Department of Energy. Okay? So amo na nagsulat pagid ang isa ka konsumidor sa Sineco sa Sineco mismo nga nagapangabay nga hindi nyo pang ipasa sa konsumidor. Hindi nyo pang ipasa. Atong ginbayra naton sa extension sa kontrata, kay ti invalid to ya. So hindi nyo na pang ipasa sa konsumidor. Ginahulat ta pa kung ano ang resulta sila. Pero, ariho, nag-announce recently ang Sineco nga mapasaka sila sang ila sini nga balayran sa kuryente at 95 centavos per kilowatt hour. Ang pamangkot, anong ginbasihan sa to sang pagpasaka sang balayran sa kuryente? Kay may order gani ang DOE nga hindi pag-ipas o hindi pag-i-proceed ang kontrata. Ang question da kiti gabasi kita sini sa mga kontrata naton mo sa pagpasaka naton sang balayran sa kuryente. Ti anong ginbasihan sa to? Amo mo nang dako ka pala mangkutanon sa ako ginagdako gulping balayran ko. Kanang kamo pala mag-action i-check nyo inyo nga balayran. Kay nagdalag ko ang balayran naton sa sa kuryente for this month. Tigpamangkot ko da, ano ang ginbasihan sang pagpasaka, sang rate, sang Sineco. Dadumduman ko pa sa una ginpapungko ni Acting General Manager kag Project Supervisor Attorney Dan Pondevilla. Una niya pagpungko nagpatawag ni siya sang inunanon abi sa media. Kag there and then, gin-announce niya kag gin-promisa
Nya by June nya panubuon tani mapanubo tani ang bayaran sa kuryente, no? Amo na ang iyang ginpromisa. Pero daw lain yang natabo imbes na nubo, nagsaka. Nagsaka yung bayaran naton sa kuryente, no? Sige lang. Anyway, ang pamangkot subong ang dako ka pamangkot is diin ginbasihan, anong ginbasihan sang pagpasaka sang bayaran sa kuryente at 95 centavos per kilowatt hour nga pamangkot nila sang tanan naton nga mga konsumidor. Siguro nunon tabla ay wala pa sa nag Ala na si Kuan si sige. Wait lang kay so amo na siya mga kaksyon ang pamangkot karon, no? Nano ang ginbasihan sa Sineco for increasing for implementing sang sining ginatawag naton nga rate increase at 95 centavos per kilowatt hour. Dako ina iyang epekto sa aton balayran mga kaaksyon. Hindi na lahog, Hindi na lahog nga magsaka sa aton balayran. Tiyagang ko damo naman yung magkalautdan. Damo naman yung magkalautdan sang sining sinakain nimo sang balayran, no? We have on the line ang isa man sa mga power advocates naton. Taran nimo ginaintrahan ng Sineco kag basiwa. Perting papag-away si Migo nato na. Councilor June Gamboa. Councilor, mayong gabi. Mayong gabi, Tito Boy. El Presidente, mayong gabi. Kag sa tanan-tanan nga nagapamati, mayong gabi. Oo. Siguro, Councilor, kabalo ka na, no? Ang Sineco recently announced nga may ara nga pagpasaka sang 95 sentimos sa kada kilowatt hour nga ipatuman ang Sineco. Siling ko ano tuman kay dumduman ko doon nagpromisa man ni si Attorney Dan Pondevilla nga kanya by June, panubo tani bisan pesos lang ang balayran sa kuryente, pero daw nagsuli ang nagsuli ang natabo, imbes manubo do nagsaka yang balayran sa kuryente. Ano ni Councilor? Ang question ko, Councilor, amo ni. Ano ang ginbasihan sang sining pagpasaka sang 95 sentimos sa aton sining nga balayran sa kuryente? Ano ang ginbasihan nila? Kay gusto ko mabalaan kay konsumidor man ko mo, Councilor. Okay, ang suspitsa ko is ni Sir Boy, dumduman mo nga sa nagligad nga bulan, kurti ang ilang press release. Pagpabalo sa aton nga kuno nanaog ang presyo sang Sineco sa isa ka pisos. Nadumduman mo? Oo, okay. Nadumduman ko. Amo to kada siling ko do, amo ni guro ang ginpromisa ni ni Attorney Danay nga panubuon ang presyo ang balayran sa kuryente sa pisos ay. Now, sa sigulanon abdi nga kuno tungod sa ilang pagpaninguha sa pagkayo sa inisyatibo sang management o kung board of directors angot abdi sa promisa man nila nga manaog ang kuryente. Banwa sa prangka kag sa insakto nga sigulanon, Sir Boy, ang amo nga pagpanubo sang presyo sa isa ka pisos resulta atoya sang miscalculation sang pagkarga sang National Grid Corporation of the Philippines o NGCP sa aton. Hindi atoya banwa resulta siling ko nga siling nabi nga maayo ang pagpadalagan, efficiente na kayo ang pagpadalagan sa Sineco, muna kung resulta na naog ang presyo sa kuryente. No. Amo na ini siling ko ang resulta basin siling ko nga karga ini sang miscalculation sang NGCP sa ila. Amo na kung nagsaka, ginbalik ang atong presyo nga isa ka pisos na ginhatag ng obligad sa aton, pawi lang sa ilang sala, ginkarga inibalik sa aton dugang. Ako na mo daw nagsala ang NGCP sa ila calculation abis ang isukot nila sa Sineco? Yes. Nagsala ang NGCP. Matabo na. Pwede na matabo masala sila sa ila calculation? Amo na ang resulta ba kung kaisa man mislok balayan nila? Nan. So balo ka ba tanan-tanan nga mga sala ko mga kalalgahon da pinataskon man lang na nila to. Now, amo man ini banwa ang resulta kay tungod nagsala ini sila
sa pagkalkula, napapanaugan nila ang presyo nga dapat sukton sa aton, hindi ginabalik na lang nila sukot dukang sa aton nga balayran sa sini nga bulan. Okay. Okay? Amo na yang suspitsa ko ha, kaya wala man dala yung pagbago. Wala man dala silang ka, ano, abing nga management. Amo na kaning pamangkot ko, ano ang ginbasihan? Ano ang ginbasihan ta? Kay in the first place, why ta kontrata mo? Hindi ba kay why ba kontrata nato? Why pa to ma-award ng kontrata sa Kepco Salcot? Anong ginbasihan ni pagpasaka sang balayran man? Amo na ang rason. Hindi, ang ining saka bala, init lang pagtanokot sa aton sa 5 pesos and 42 cents. Din padayon lang ina nila ya sa aton. Gani. Ang ginasukot inin naton sa ila subong, ining lang presyo nga lubo nga 3.29. base sa competitive selection process o bidding, 3 pesos and 29 cents lang. Oho. Why tanin nila ya patuman sa aton. Oo, pero kung may ara ka councilor nga order ang opinion ang Department of Energy nga atong extension sang kontrata balay kung di natapos to sang Mayo 25, ang extension sang kontrata hindi valid, hindi sila pwede maka-extend sang kontrata as per sa isa ka Supreme Court ruling nga gincite sang DOE. Hindi nila pwede nga ma-extend ang kontrata, so may order sila sa Sineco to proceed to complete the process of the competitive bidding. Yes, correct yun nga siya, Bao. Ano pa ang dugang sang Korte Suprema nga madido sa ERC? Balo ka kung ano? Ang presyo na nubo base sa competitive selection process o bidding, i-retroact niyo pa ina ha? Retroact? Yes. Okay. Ibalik niyo pa na niya sa adlaw nga ginsukot niyo ang mga konsumidor sang taas. Okay. Retroactive banwa ang application sang mando sang Korte Suprema sa ila. Tani councilor mo nimo? Banwa, ha? Councilor, hindi ba dapat sang bulan sang Hunyo ang isukot sa aton based na sa bag-ong kontrata ining 3.29. Dahil mo nang taning isukot sa aton nga mga konsumidor, di ba? So kung why na ma-implement, but silingon dapat kung nasukot nyo na sa konsumidor ang order sa Korte Suprema, ibalik nyo na, i-refund nyo ang sobra nyo nga sukot, di ba? Correct. Bao, insakto kagin El Presidente. Pati na to ang ilang nga gin-extend na kontrata nga 24 megawatts sa 2019. Gali. Nadumduman mo, Way labot na sa extension. Nadumduman ko may extension man sila to mo. 24 megawatts sa 2019. Sa ining Mayo 25, 26, nag-extend na naman sila 20 megawatts ang hambal sang Korte Suprema ang ini nga duwa ka extension ganing buhat niyo kon magwa gani na ang kagmapamatud-an nga mas lubo ang resulta sa bidding process o kon butang ka 3 pesos and 29 cents i-retroact nyo na balik na amo na ang mando sa ila banwa sang Korte Suprema abot silingon i-refund kita sang sobra nga ginsukot nila sa 2 pesos 13 cents. 2 pesos. Ibalik ina nila banwa sa aton. Ang ina nga overcharging, overpricing. Why gid kita nagsala sa termino yata nga overcharge kita sa overpricing. Okay. Illegal ang ilang nga extension mo. Illegal mo ngayon mo nang kuan mo yan sa Korte Suprema nga kuan mo nga desisyon nga illegal ang extension sang kontrata. They cannot do it, no? Hindi pwede. Hindi pwede. So hindi kaya magtating nga why ni sila kabalo kay ang ini nga Supreme Court decision banwa sang 2019 pa niya. Kaya hindi kayo magpati, duwan na katulig na nagligad, but usually mo, wagid ka mo kabalo nga may harap na gali order sa ERC sa aton na hindi na kita pwede nga padayunon ang mga power supply agreement kung waay kita sang may ginabasihan nga competitive selection process or bidding kag kung may ara na bag-o nga presyo pag nubuin siya dapat siling sang Korte Suprema i-retroact nyo ini ha
Ang ginsukot niya sa tuan ay i-retroact nila ton Mhm. sa presyo na nubo o kon with the least minimum price. Oo. Ano bala ang mas nubo? Ang 3 pesos, ang 29 cents bala, Sir Boy, o kon ang 5 pesos and 42 cents? Bisan ang grade 1 nga bata, kabalunos na. Na, you see? Ha? Kundi may kuwan din sila. Hindi ko yan magsugot. Ikaw, boy, magsugot ka nga. Hindi nga sobrang din panukot sa aton. Hindi kita pag-refund. Di dapat i-refund sa ato. Kiti, kuha natin ina, ng diretsyo natin ina, kaya order ina sa Korte Suprema. Di ba? Sino may So makontra sila sa yung order? pagkalukdoon ta, yung board of directors. Oo. Sa sining mga balayran. Para yun, kaya ang akon, ever since nag-question ko bala counselor mo, nag-question ko bala, nga gin-extend ang kontrata, anong ginbasihan sa extension sa kontrata? Kaya yung ginatudlo lang nila nga extend nga rason, kaya may reklamo kuno ang isa ka consumer group. Di amo na nagliya. wala man kagbukos man. Why man to, hindi man to validated, hindi man to kuan ha, hindi man Hindi verified. verified ang complaint, butsilingon kulang sa panakot. Kagkulang panakot. Hindi wala gigaya. Okay, Kung okay. ganit, hindi na to yaboy nila sa basurahan. Diretso. Oo. Kadua, hindi manggali ito siling ko consumer, owner, member. Mhm. Ay gali? Sang siniko, yes. Ay gali? Wala na bayad. Mhm. Atong nagtermas ang among sulat, kung nga reklamo, hindi membro balwas ang siniko o Ay- kon konsumidor o ay, kon ti- owner sang siniko. Di Ikadua, wagi na nila yagi. wala pa gani legal entity. Why hindi registered? Ubra lang sila consumers negros. Hindi registered. Hindi registered. Mhm. Wala legal entity, wala personality. Oo, why legal personality? Ay na. Kaya nga batunon mo, na-akomodaran mo. Isa ay nakapamangkot, that's why gasiling ako ya, Sir Boy, may konsabo. Kag para nga may sulukton kita dugang, sila dugang, Aha. kagang pamangkot, Na sila. pila ang sulok ng dugang. Sila. 368 million pesos pa na. Sa isa ka tuig. Isa katuig, Sir Kaya Boy. extension nila pumiro, isak tuig mo. Isa katuig. Oo. Isubong ho. Pila na kabulan nga nagligad. Ti taga-adlaw banwa, nagabayad kita dugang 1 milyon. Mhm. So, kung padugayong pa nila, silang ko isigurado na yan nga may suspension order na ningadaan sila nga balatunon. Tungod nga ginabiolate nila ang polisiya, kagang order, ang rules, kagang regulations. So, gusto ta nga dapat papanahugal pagit criminal cases. Mhm. Kay tungod na istaka, Mhm. Okay. di ba? Oo, syndicated. Perti kadako banwas ang ilang nga ginakalta sa aton, kag ginasukot kita sa Baga- hindi man kuntani dapat sulukton. Pag mo na counselor daw, kuha na daw syndicated. Estafa? Grand scale 368 million. Oo. Kag of course, kwan inang ano sila, ano tong hambal mo, correct? Syndicated? Multiple ang mga akusado. Oo, ti sindikato. Yes, dalanay na ang consumers ni Cruz, wittingly or unwittingly, one nagpagamit sila. Aha. Na, pati ng kitko cellphone. Oo. Amo man ni Banwa ang kitko cellphone, ang nagasukot sa aton subong sang overcontracting. Mhm, mhm. Kita tanawan yung billing nyo, Sir Boy, may ara na da ERC case. Oo. Amo na siya kang kaso, Banwa, nga ginasukot kita sa kurinti, nga way man naton ginusaro kung gingamit. Mhm. Pilay na siya, 232 million pesos. Aha. Sino nga kumpanya? Kitko Salcon sa Gyapon. Mhm. Mhm. Na, Okay. may kunsaba. Ang ako si counselor amo ni, no? Daw okay man lang tani kung may extension sa kontrata. Kung gin-extend labi kung in good faith on the part sa Kepco Salcon in good faith. Nya sige, extend ta kontrata diri lang ta sa 329 extend o samtang nga ginakuha nyo pa na. Total mo man amon bid diri ta sa 329 no? Hindi bla counselor. Yes. Pwede ginaya nga Yes. hindi anay pag-i-award. Nya pro masukot lang kami 329 kay total mo man ang amon nga bidding Presyo. Oo, presyo na mo man ha. Extend na ng kontrata. Way tanay kontrata. Extend na lang anay until nga mga ano gin man ang rason nyo da. Pero ang isukot namon 329 kaya mo gin man ang ilang nga kuan mo ang ilang nga bid price mo di ba? Yes, Amo kay na wala tayo. kita damages, kag wala Oo. kita injury. Correct. Oo. Kita lang mga konsumidor. Oo.
In good Yeah. faith pala tani on the part sang Kep Cosalcon. Nya sige nang Sa board of directors. Kagsang board of directors niya, sige kung ako man sa board of director, ako biga pungko, board of director, galing kay daway mo kuno, di mo kuno dahil magpungko. Kung ako biga At pungko, hindi ka kadaog, sige kumayo ka sa babaw, kung di daog ka. kung ako biga pungko, Nagalabaw, kung wala ako, man siguro. kung ako biga pungko, board of director, amanong ko yung extend na niyabe sa inyo nga ginbid. Extend na lang yung kontrata, hindi tayo mag-award, pero extension sa kontrata at the price of your, at your bid price. Muna ba lang ng 329? Pwede. Di ba? Pwede, no? Basta wala lang sa injury, wala damage sa mga konsumidor. Okay, anyway, at the end of the day, 329, malang yang isok gusto sang kwan mo, sige, kusal, kunti nga hindi natin pag-isip ko, bisan extension sa kontrata, hindi sila magsuko 329 lang. Yes. Na? Insakto Nga dito sa Total, wala man 542. kami yan na halitan. Why mas naman Okay na lang, ha? no injuries on their part, no injuries on the consumers. Oh. Yes. Hindi, everybody happy? Kami ang kinubra kag nag-insister ang board of director. Hindi na mo makita may kunsabahay. Na amo tani na siya. Kung ang inyo bala nga yung concern, ang interest gid sa aton nga mga konsumidor. Oo, kag ang lagi nagahambal, ang imperial law nagahambal, dapat ang distribution utilities shall decide with the least cost manner Mhm. para sa mga consumer members of your electric utilities. Mhm. Diba? Amo na ang manto sa aton sa ilam mo, sa imperial law. Ang pinakanubo nga presyo, hindi yung pinakamahal. Correct. Sir Boy, Correct. sakto? Muna, sakto. So, reliable din sila din sa aton. Kag wala abot siling ko, posible nga liable sila sa administratibo kag criminal suits halin sa aton. Na, sige. Maya na ako na ang akon man lang sinidire, ang akon nili nga punto is inabala ang tanan nga ginahimo sa Sineco. Kita nga being member consumers sa nga Sineco, dapat makaintindi kita kung nga amo nang kakatabo, dapat maintindihan naton nga may pagpasaka nga ang gin-extend ang kontrata. Dapat maintindihan naton ina kag kung may question, it is our right to always question kung ano man ang questionable acts of Sineco kay being owner member mo, hindi lang panawag sa aton CMO MCO, member consumer owners. Yes. Kaya ginatago nila sa aton. Oo. Kung domini nila nga kita ang Pero mga Councilor, wala nakasugilanon sa basa. Councilor, nakasugilanon kagidman sa mga board of directors sa Sineco. During the public hearing, Mhm. kin pamangkot ko ni sila, ayhan siling ko, do you adhere? Siling ko, nagkapatibla ka mo sa orders, rules, guidelines, regulations, circular memorandum sang DOA, niya o kung ERC, kag sa aton ng mga existing laws of the land, ilabi na kining IPIRA law. Mhm. Kaya nga, ang tanan-tanan nila nga aksyon banwa, violation, tanan-tanan sang sining nga mga layi o kung sa sining nga mga orders. Mhm. So, pagkatanawan yung inang ginakaptan mo, siya kita no, nung ambal sa ila sang DOA, di ba? Mhm. Klaro pa kayo sa sinag sa adlaw nga illegal ang ginaobra nila. Oo. Hindi pwede ang extension. Ang ambal gid ng Yes. DOA, hindi pwede ang extension. Hindi, tanan-tanan nila nga board resolution nga gimpamasar. Tanan-tanan no, sa palpal sang DOA, Mhm. pati nang ang pagkinuha nila nga isuspend kung tali nila ang bidding process. Gani. Gusto nilang pataon-taton kung tani. Ay, Kinabalan sila, why ka mo di alabot? Why ka mo di power over the Why ka mo di authority? over the independent bidding committee. Why ka mo di Yes. authority? You have no power and authority over them. Yes. Bisan gani I don't know if I'm right, Councilor, they don't even have the power to review or evaluate Correct. sang resulta sang bidding. Yes. Di ba? Amo tong ambal nila, ginagpas nila resolution nga kung sa diin, i-evaluate pa nila, i-evaluate pa nila ang resulta sa recommendation sa independent third party beach knowledgeability. Gusto pa yan nila gali, maging fourth. Di sila Sinawad. sinaway sila. Committee. Hindi pwede wala ka mo di poder, why ka mo yung authority. Nga mag-evaluate sila. Yes. Yes. Ang nung ambal sila sang TOA,
observer lang kamo, hindi ka mo ganun na pwede katikab sulod sang bidding process. You are just mere, you cannot encroach on the authority and powers of the third independent bids and awards committee. Hindi ang gusto yan nila, paungkaton, pagidyan nila. Pero kung tanan-tanan, din supak na nilang tanan-tanan nga layi, pati yung pag-extend, at abing din akomodar nila ang isa ka reklamo nga wala man niya gani verified, it's not even a verified complaint. Tapos ang balumpatan nila nga renewable energy. Kaya, ang renewable energy, suliton ko lang, ang ako niya pananawan sa renewable energy. Kung dapat din man may ara kita nga part of our power supply should come from renewable energy. Pero dapat siya magbidding, kalainon mo na nga bidding, kaya wala padaok ng renewable energy sa sining mga fossil nga sources nga nakuhaan niya, mga fossil power, di ba? Yeah, dapat siya kuhaan ka ng bidding kaya separate para sa renewable energy. Actually, Sir Boy, ang renewable energy, kintuktan man gani nila nga mag-intraman sa bidding. Ara man gali, no? Ang EDC. Ara man ang EDC, nag-bidding man. Kagjutay lang ito diferensya. Yes, kagjutay lang diferensya. Pero jutay lang diferensya nga ang renewable energy panwa, may 12%. Wala na nga dinasukot gani na ton sang 12% VAT. Pero nakabato pang kitkusal kon sa presyo nga 3 pesos and 29 cents. Notwithstanding the fact nga ang EDC, why na gani ni sila nga ginasupot ta sang 12% VAT? But silingon di Sir Boy, pero tinagidya ka nubo kayo sang presyo nga ginatag sa aton sang EDC, kagambal duro sa ila sa EDC, why na kamudiya partida? Why kamudiya kay kuha na ni, tsakto-tsakto lang. Sobra ng ginigan na buo. Dito lang kami maperdi sa EDC. Na wala gani sila yan nagabayad sa 12%. Ba't kami yan nagabayad? Kasi, pero in spite of that, why rabo na din pa-intran sila? Kiti open bidding yun para sa tanan-tanan. All those municipal power providers, dala na inada ang mga renewable energy, solar, hydro, kada wind, o kung biomass. May ara pagidya banwa separate pagidya ang mga renewable energy. Ining tawag naton renewable portfolio strategy. Nga ang tanan-tanan lang yan ng mga renewable energy. Ang papaintrahon naton sa bidding. Pero nga ligwang ginatag sa ila. Nanti, diri sila yung manago sa renewable energy kuno api. Puti booking. Kaya sila man nag-approve. Sila man nag-approve kag nag-review. Sang terms of reference na kung sabihin, ara man gani na lakip ang renewable energy sa sina na terms of reference. Kung gusto gid lang evaluation bala, gamay lang to diferensya sang bid sang EDC mo kag sang ano si pilanto ko sentimos mo do 332. 332. 331. 31, tidwa ka sentimos ang diferensya. Gusto mo kid renewable energy sa evaluation niya, pwede mo na kuhaan mo, hindi, not necessarily nga lowest calculated bid na siya mo, kundi may arapat na term nga responsive Di ba? May responsive pa nga term The most responsive bid, ang reliability. Okay. Now, puti ang kinahambal di sa ato, sang lagi, the least cost between 3 pesos and 29 cents and 3 pesos and 31 cents. Anong pinakanubok? 329 Oh, you see? Tad may ara pa nga ginabasihan na the most responsive bid, ang reliability, sa mga na ini tanan-tanan mo, ginakonsiderar ina. But, ikaw yan malusot ka lang yung imoya ka magsiling kami, di na ako yun, gusto yan namon, EDC. Okay. Anyway, amune, are you planning to file a complaint sa sining bagong rate increase? Pati kamo na subong ng kaplano nga mag-file. Kaya ang administrative na kaso na file na. Pero ang kriminal damo na subong nga nagaplano nga ipablaugan pagit sa kriminal na kaso. Kung sa bagay hindi na tagani maglambot sa rate increase mo, dire pa lang ta sa extension pala sa kontrata Balda na. Dire pa lang ta sa extension sa kontrata.
Amo nangakon nga siling ko ti dapat atagon ta gid ini bla, atagon ta ni kay ti daw gindisalaw na nga gado sige pa gitaw. Sige pa gitaw. Nan. Kag sino mabayad sa ha? Kag pa-explikaron ta sila kung ano bit pala yung matuod, anong pagsaka to sa nagbigad na bulan. Kag nga nagsaka, anong pagpanubo sang presyon nyo sang nagbigad na bulan. Kag sa sini nga presyon nga nagsaka, pa-explikara sila. Kasi kaya dira patit matakpan banwa nga kung maayo gani nga nanao, purti sila. Pero kung may magsaka gani, purti kuub man nila. Kuub gid. Anyway, sige lang kay amo na no, ulato nato ni ang kung ano gid ang mangin resulta sini no. Nagpasaka sila basi bala kon magluwas sa ginahambal nimo bala nga basi kon recovery ato sang miscalculation sang NGCP. May mga duda man nga basi kon ginpas-on sa atong kontrata nga gin-disallow bala ang extension sa kontrata nga gin-disallow ti siyempre gin-disallow ya pero tinagamit na bayaran mo gina, di ba? Gin-disallow sang DOE ginambalan nga hindi to valid. Di sino mabayad sa to karon sang binulan to nga na-extend ang kontrata at 542. Board of Directors, masugot ka nga kitas na malukdo. Di ba siya mo ganing duda ko nganing sakay ni basi kung ginpasa dira sa aton. Labat hindi pasa na na iya kaya lisang sugod Mayo 26 siya. Sige-sige niya na nila yung pagpanukot sa aton sa 5 kapisos 42 centimos. Kag dapat i-refund ina sa aton kay invalid ato iya nga extension mo. Hindi ba? Yes. Kag may order ang Korte Suprema nga i-refund ina. O kung hindi man na pag-refund nga nalakad to ta sa siniko kag kuwaon to ang refund ta kundi nga sa mga bills ta di ba? Correct, sir. Okay. Yes. Sige. Tanawon ta ni ko nanong dalagan sini sa ilo ko di bla councilor ari ka man na di nangin aktibo kasi ni. Ining sa issue sa prime water, no? Pila na kabulan ang kontra ang kwan man ang ining ano gani panawag sa ng joint venture agreement. Da pila na kabulan pulo na. May pulo na. December to August. Kinsuguran na nila December. So, ito mga 8 months? 9 months? Subong, may mga 9 months na. 9 months na. Ang ang ining prime water nga ako ni World take over mo. Ang prime water nag-take over sa operation sang Basiwa. Di ba? Yes. 9 months ang ginahambal gid sang una nga nagsulod kita sa joint venture agreement para sa mas efficiente nga serbisyo sa aton mga konsumidor. Di ba mo nang pinaka-rason de. Mas efficiente kano kay hindi guro kasara ang mga board of directors guro dabla. Di mo na nga ihatag naton sa private company ang operation sang prime asang Basiwa para kuno mas efficiente. Tinay mas ni councilor daw tsokolate gyapon ang tubig sa madamong areas Bacolod kag madamong areas Bacolod nagapulaw para lang makakuha tubig. Okay. Tag anong oras kung isa lang ga andar ang tubig. Tapos kung may ara gid man daw tsokolate ang kolor. Ano kung sila man daw ay man improvement since 9 months nga sugod sang operation dira ang prime water. Di amo gid ni Banwa Sir Boy ang ginatumod ka sagtuanay pa lang. Nga siling nila nga si Konsyal Gamboa to ito buang nga ara sa talan, ara sa tubangan, sa Basiwa. Nga siling kita nga ini nga kontrata disbintaha kayo para sa mga konsumidor libro sang Basiwa. Nga sigurado ang magasaka langgit kag ang mag-aayo langgit ang presyo nga balayran naton pero ang serbisyo wala garantiya. Kaya muna ni Banwa ang ginambal ka. In fact, nga ara na ganyan nga kuha report. Subong nga may nabaton kita nga nagasiling nga ang ini nga kontrata. Tuman kag dispintaha kayo sa gobyerno. Ara na may kuha report? May kuha report na. Okay. Na nagasiling ini nga kontrata tuman kag dispintaha. Para sa gobyerno kasi ang Basiwa is a government-owned and controlled corporation mo kita nagapanagbiya sini dira na kung makita base sa kuha report nga kin-drawing dali ini sang aton nga mga board of directors nga nagsulod sila sa isa ka kontrata nga tuman ka disbintaha amo na kun nga ang rekomendasyon sang kuha sa ila
ginapabalik ini sa aton kag pangitaan kag i-reconcile bulig abi sa opisina sang presidente sang NIDA ang Governance Commission for GOCC luwa etc. kay nga under question sa subong ang amo nga kontrata kay tuman okay. kag bintaha tayo. Okay? Kung Ang disbintaha ina sa gobyerno, Basiwa being a government-owned and controlled corporation, disbintaha mo na sa mga konsumidor eh? Correct. Oh. So, gusto ko gani ni namon kung muna ko nga aging papanaogan niya namon kaso nga i-nullify ang ini nga kontrata. Sa mo man na rason, highly disadvantageous to the government and to the people of the city of Bacolod. Kaya ang interes ng gobyerno, ang wala yan nila ginaprotegeran sa sini nga mga board of directors. Ang ila lang niya kaugalinon ang ginprotegeran nila. Ining 5 ka mga board of directors ta. Aga, kung ganun pumangkot, amo ni mo sa operation subong sang Basiwa under Prime Water, ang aton mga board of directors serves to monitor sang ilang nga operation. Tisinin ko anong na-monitor nila kay ang tubig ho, kung tsokolate wala tubig dya. Kung may tubig man. Lingkuti ano ning ilagin monitors na dire. Siyam ka bulan ha. Ngang Prime Water. Sila bla ko masabat sila Sir Boy sang tawag mo. Di nagali ka man to sa ila. Ikaw, okay, gani. Tingay ka na may mo kung hindi ka nila pagpamatian, kag bistan kamwa malang gani sa opisina nila, hindi ka nila pagtamwa. Kung italon ta kag biton tang away ta sa subangan sang balay nila. Diretso bala na naton, Sir Boy. Hindi ba? Boy. Oo. Kung public official ka, no lang ang balangin nila sa aton 24/7. Hindi ka nila chilling sila nga tiyara man may opisina ti kung why ka man nila ginatubang kaya kamwa gani kag say hi ni mo wala man gani hindi mo pa niawayo kundi sa tubangan sang balay nila puluyan na gid nila na si Sabmunis ka daw banwa kung why hindi pa ninalton masabat ang Civil Service Commission ng ining mga reklamo sa mga lapit sa sintak ng mga empleyado. Lunes nga daw boy dito ka ha sa Civil Service Commission Office 9 o'clock sang kagahon hasta alas 11 sang aga ato ko to ato mga empleyado kag mayroong kaldo ka nga libre rin kay Konsyal Gamboa. Itlog, way. Yes, mo na ipamahaw ka. Hindi, may ano sa Lunes, may desisyon na. Marali. Marali. Kaya ang Civil Service Commission, wala pa siyang desisyon sa complaint sa mga empleyado? Atong si Sinta, way pa desisyon? Wala pa desisyon, 9 months na ho, nga gutom. Nagklaro, banwa sa siningkuha report, kapamatuod na ang jurisdiction, ang baldi nila, ara sa ginhapon sa Civil Service Commission, hindi iya sa Basiwa Board of Directors. Kapag ang nagpakakas ni sila, ang Board of Directors lang, why gani pasbas halin sa Civil Service Commission? Okay. Ang ini nga report, kuha report, nagkasilingin ni wala lapot panuang nga siling nila sa aton, na ang Basiwa was created by virtue of a resolution passed by the Bacolod City Council. Hindi na gamit ni sila sa una ako nga kitang nagtukod sila, di ba? Kung pamangkuton mo mga board of directors ang una nga, hindi, wala na diyan labot ang syudad, di ba? Klaro sa report ang kuwaw nga din krear ni sila by virtue of a resolution passed by the Bacolod City Council. Kaya ang ambal pa din sang kuwa na ang ini ng mga empleyado is under the jurisdiction of the Civil Service Commission and the Commission on Audit. Ibanwa, kamula nga nagmatumato kakasan sinig ng mga empleyado, why ganit siling ko, paspas ko na approval halin sa Civil Service Commission? Hindi violation. Timay na kay para matagal ta ginibla bot nga ano kahinay man sinasan desisyon sa Civil Service Commission sa kaso ni sa mga empleyado no dapat mapagwa na niyo siya siyam na kabulan na mga do na sakto na pinitinsya na ang aton ning mga empleyado nga ginpahalin gin kakas dira sa Basiwa na wala due process. Nga wala due process no sa aton nga illegal termination amo lang tawag taga sila illegal termination. Mahilig ni mga board of directors ta giot sa mga illegal na mga amo na kun nga siling ko tuturon ta na lang ni Balaboy pud ka na lang di sa aton
file kaso sa sining mga board of directors kay puro naman lang yung illegal ang ginobra nila sa aton kita man yang ginapabayad nila. Kita man yang ginapaluktok at ginapapasan nila sa mga balayran. Gani man. Kailan ka na lang ni Pipoy kaso? Pwede gidi, filing na. Yes. Ano nga? Ito nakapile ka naman, kaso na. Oh, relax lang, sige lang, okay. Kaya mo na silang kubla, ay dapat papanawagan nila kaso gid. Sige. So, Councilor, thank you, gid, ha. Salamat, gid. Padayuno ko lang yung pagtalakay ko sini, no? Thank you, gid, sa imo nga time, karon nga gabi, Councilor June Gamboa. Yes, ako Banwang, magpasalamat ako sa El Presidente. Emeritus for life ng Presidente kuya sa Negros Press Club, Mr. Boy Duran. Madamo nga salamat kat mayong gabi. Sige, mayong gabi man, Councilor June Gamboa. Amo na sa mga kaksyon, duha ka importante nga mga utilities, no? Service utilities sa Bacolod. Basiwa Sineco. Kada mo sa mga questionable lang ang mga butang. Nga ti aton din ginatalakay because nag-afekto ini sa aton nga mga ordinaryo nga mga konsumidor. Sineco nambalanta na ang Basiwa ako ng prime water. Malukangin nambal bala nga water is life, ang tubig kabuhi. Ti karon kung hindi mo na mahatag sa gusto sa pumuluyo, ti ano bi kay kabuhi natin kung di ka napatay ang pumuluyo sa iya sa ubra nyo? Tagaan nyo sa tubig nga daw tsokolate ang kolor, daw kape ang kolor. Ti pwede mayo bla na. Madamo ang nag-expect. Madamo ang naglaom nga sa sining pag-operate pagpaidalom sa operation sa Basiwa sa isa ka private company, magaresulta sa mas efficiente, mas maayong serbisyo. But it did not happen after 9 months of the operation sang Prime Water. Wala ina matabo mga kaaksyon. Ti ano na lang ni? Hasta saan mahulat ang pumuluyo? Hasta saan mapinitin siya? Hasta saan agunto sa aton pumuluyo? Kung tubig naton, sa supply sa tubig ang hambala naton. Prime Water, kumusta ka mo dira? Anong rason nga ara ka mo dira? Kaya after 9 months, ara ka mo daw, why nyo gidya mapa-improve ang serbisyo? In fact, naglala pa, ang malain pa, mas nagmahal ang balayran sang tao. Why pa na gani, ma-implement guro ang 12% VAT. Kaya nga, ang VAT bilis lang kumakaksyon. Basta gani, private corporation, may 12% ka VAT. Hindi na asukton sa prime water, kundi sa konsumidor. Why pa na gani guro ma-implement nga tax sang aton sang balayran sang prime water which is being passed on to the consumers nga ginapasa sa mga konsumidor. Di ko ma-implement ako dito dako pagid ang balayran sang mga pumuluyo. Nga dako ang balayran sang mga konsumidor, wala man pag-ayo ang serbisyo, di ba? Okay, may gambal sa una mo. Migo ko sa nagambal niya. Bisan magdako-dako pang balayran na bisan magsaka-saka pa juta yung balayran basta maayo lang ang serbisyo. At ko okay man ako sugot man ko na nga bisan magdako-dako jutay, magsaka-saka jutay ang balayran di maging tama ka taas sabi. Bisan magsaka-saka ang balayran basta efficiente lang ang serbisyo. Okay na ko sina. Pero wala kakatabo Gasaka lang balayran ang serbisyo galala nga nagalala. So, Prime Water, kumusta ka mo dira? Sa pamilya Bilyar, kumusta ka mo dira? Ay sos, madalagan pa nga si Mark Bilyar nga senador. Kasi mapiktuan kasi na Mark Bilyar, ang prime water, yan sa mga Bilyar mo. Ang may ngalan, sinada, ang iya nga Iloy, si Senador Cynthia Bilyar, hindi ka mo yan makahatag sa insakto nga serbisyo. Sa aton nga pumuluyo, sa inyong mga kompanya. Ano natabo sina? Daw ko ang pumuluyo ni daw kwartahan ta lang waay sang maayong serbisyo nga ginabalik, no? With that mga ka-action, balik kita sa aton nga pagpangalagad pagalapos ini. Dr. Pinoy Squalin Capsule. Minti na ron ang balance. Ikaw na ginapamati ang amon ginasandigan. Tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala paglaom kag kasanan. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga
adlaw sa pagtuhaw sa biton. Mga balita may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, patuod na mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon Aksyon radyo. Bacolod yun kag Negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang akon nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sa bituon. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadampingan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na ngay, saan ano nga kahintangan. Responsable na pagbalita, pagdayon na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon Aksyon radyo. Padayon Aksyon radyo. Padayon Aksyon radyo. Good day everyone! Ako gali si Ann Defensor of Aksyon Radio Bacolod. Kag subong is 5 years na ako nga nagatrabaho for Aksyon. And nagapasalamat ako syempre sa management sang sining ako nga trabahuan bangod sa ilang paghatagban bulig sa akon agud nga mas nga mapa-improve ang akon iyang ikasarang sa patag sa paghambal sa kahanginan kag syempre sa mga pagpakita pagid sang abilidad ko hindi lamang sa mikropono kundi pati man sa field. Sa liwat, madamo nga salamat Aksyon na Radyo Bacolod kag syempre sa amon man nga station manager Ma'am Nona Di Maala Magbanwa para sa pagbulig sa amon agud nga mas mapaayo pagid kag mangin produktibo kami nga mga kabataan sa sining nga henerasyon
Kag syempre, nagapasalamat man ako sa Ginoo kay tungod nga naglawig ako diri sa Action Radio kag mas nga na-improve ang akon kaugalingon. Happy anniversary Action Radio Bacolod! Una sa balita, una sa Action, sa Bacolod Action Radio. Good day everyone! Ako gali si Ann Defensor of Action Radio Bacolod. Kag subong sa 5 years na ako nga nagatrabaho for Action. And nagapasalamat ako syempre sa management sang sining ako nga trabahuan bangod sa ilang paghatagban bulig sa akon agud nga mas nga mapa-improve ang akon iyang ikasarang sa patag sa paghambal sa kahanginan kag syempre sa mga pagpakita pag-id sang abilidad ko hindi lamang sa mikropono kundi pati man sa field. Sige, sa aton dira nga mga mga nagamonitor sa Facebook, mga gabi dira sa inyo, sa kay Rhea May Salboda Ladio, sa kay Ma'am Elizabeth Malaka Gamala, Hil Javier listening from Manila, kay Madam Andrea Amanda Jaime, mga gabi man, Susana Idzenga from Sunrise Cafe. Ay yes, oo, nakapangapi ko da dra sa may kuan ano ganina ng Rosario. Basta nakapangapi ko da sa Sunrise Cafe, no? Sa Susana Idzenga, no? Kay Bia Jonathan, sa Irene Centillas, Dennis Richard Tibor Roma, mga gabi sa imo press. Mary Joy Camero, kay Novem Juanites Maghari. Sige. Kagay Rose Nonato, Florencia Villacampa, kay Anton Diaz, Tony Diaz, listening here from Hinubaan, Brazzaville Resort. Okay. Ara kada? Ikaw tag-iyan. Kag mga ko na kay Ma'am Jinky Di Alagdon, halin kay Bia Jonathan. Rosel Magbanwa from Los Baños, Laguna. Sige, Hil, salamat gid, no? Milili Oligo, Victor Tugaf sa Murcia, Joy Mahilom from Villamonte, no? Sige, sakay BHP Mother Morante Chang, kag Sarah Jane Bigasa, watching live from Silay. Ba't na kontak na da ni Sarah Jane? Doon ikaw isa sa winner kay Ina, no? Sarah Escoban, classmate, happy listening, no? Thank you, Gid, no? Charito Serva Damasino, Jan Vicente, kag sa iya pamilya dira sa Carabalana, no? Helen Yulo, Alex Montesa, kag Martin Aliling, Ana Sinoro, maayong gabi man. Oy, kamigo ko Kagawad, Reggie Ubando, Remia Garcia, good evening. Teresa Linaha Kayaw, Juan Lasierre, maayong gabi man, kag sa akong dira sister. Oy, advance happy birthday, Marites Duran Candazo. Advance happy birthday, buwas nga adlaw. I-celebrate lang ang birthday mo, padala lang ang budget da kay no problem sa celebration. Erlinda Soriano, monitor sa Kawayan. Good evening no sa utod niya. Sakay ihada ko Maria Rivera Murayama, maayong gabi dira sa imo sa Japan. Buyong ini bas Dennis mo. Sige. Kay Ana Sinoro, kami sabad. Lilian Lamis, perwisyo ko na sa mamuluyo ang promoter, wala man ganubo amon bill, bisan wala tubod. Permi ko tawag, basiwa, wala man sila sabat. Mungin na siya. Ari nang gasabad, todo kadamo. Kadamo sa ga negosyo. George Gargasiran. Sige, maayong gabi. Kay Fina Yaun from Riyadh, Kingdom of Saudi Arabia. Gani man inakatake naman kuno sang sapat-sapat ang comment section. Jennifer Albay Pigares sa Totong 4. Ari no kadamo kun sa sabad-sabado kadamo sang negosyo.
Didane Jonah. Kay grabe ko no hambal sang ihada ko kay Maria Rivera Murayama. Grabe ko no one wicked black coffee amon tubig tapos ara subong ilabil kadasig sila mag-reading. Amo gani negosyo na yan. Way kaso tani kung magtaas bla sa kasaka ang bill bla kung dasig mislam nukot kung mayo lang serbisyo bla. Carmelo Hiringo, Mary Alibo, maayong gabi man. Connie Bacosa Foscablo, classmate, maayong gabi dira sa imo. Kay Henry Antonio Foscablo sa Isabela, kag sa mga friends niya sa Kawayan, maayong gabi, no? Kag kay Jane Borganyo Gonzalez, Edmond Ginabo, watching from Laguna. Lynn Lobrigo Alvarez, maayong gabi man kuno kay Marjun Rivera, kag sa kay mami niya Chona Rivera Trinilla, kag Papa Eduardo Trinilla. Dads Aberia, watching from Barangay Sumag. Ninfa Diaz, shout out sa mga utod niya sa Mulo-Bulo Kawayan. Si Bemboy Lobrigo na may kag Nonoy sa minablos niya da. Love you all. Okay. Sige. Standby mabalik kita dugay-dugay sa aton nga pagpangalagad. May by bust operation aton nga mga kapulisan. Bawo kadako man ang amount na nakuha nga bilis ang shabu, ang ginapatian shabu Standby, mabalik kita. Standby. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyog, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig, istasyon nga hindi kamupag kalipatan. 7 ka mga kongresista, 1 ka gobernador ang araw sa nagkulist sa Pedaya di pamangkot to nagligad para pamaninga ning nawawagay sa ngalan wala to naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa lang kung kay nga katapos ang Discussion, fearless comment. Action firing line. Action Radio Philippine Standard Time, las 7:53. Balik kita sa aton diri nga pagpangalagad. Kag i-check na nga aton nga patrola with Action Dale Salazar. May by bus operation nga gipatagan ng aton sini nga mga kapulisan karon gid lamang gabi. Check naton sa patrol Action Dale maayong gabi. Action Dale, go ahead. Yes, boy. Sa ka-drug bypass operation, ang conduct sa mga zone. So, kung dito site parang idarado sa dada ng Bacolod, nag-result action boss sa pagdakop siningin duha ka mga lalaki, isa diri ang ginapatihan pangayaw, no? So, exact location natin subong, side zone 3, parang idarado sa dada sa Bacolod. Masusobra tunga sa action boy nga balo sa suspected Cebu. Tunga sa milyon? Tunga sa milyon. Kapesos? 100 grams. Yes, no? 100 grams ang initial na recovery sa aton sining mga otoridad action boy na nagapagawa sang 680,000 worth of suspected sabong. Sa din Action Dale, sa din exact location sinanimo da? Yeah. Doon action boy ang zone 3 Riverside. Zone 3 sa Forok Riverside sa Barangay Banago? Yes. Okay. Yes, sa Barangay Banago. So sa sining matiton, ongoing boy ang inventory sa aton sining otoridad, no? Kag wala pa sa ringatan sang duha ka mga document sa yang subject sa operation kag isa natabuan nga yari sa sini nga balay action boy. Makita mo kay inasot ng Facebook live mga literato ining balay made of light material sa action boy. Kag gamay lang siya nga balay na pagabot mo parto yon. Wala na no kay kung nakita din naton no kay ano ba light material kag subong aton sining mga puritiba at sabako ang ginapabani kasi bra kung nag-overcrowded sa babaw kag mag-stop kini nga kalay no. Action Dale, ang signal mo anay, ang signal mo kay daw cutting off ka. Yes, sa sintomat niyo, nariling duwa ka barangay official sa barangay Pantago, ikatawad Tumpay, kagawad na mag-survey bilang lakip mga business
sa sining inventory, no, na nagapadayon man sa sining yung mga tinion na boy. At sa area si Police Captain Paul Vincent Pendon, ang head ng Police Station number 2, kag tining operatiba niya PNP Drug Enforcement Group or PNP DEG Special Operations Unit ng Region 6 Action Boy. Sa tining man tinion nakaposas na ining duwa ka mga lalaki ngayara yapon sa tining balay Action Boy kag May ngalan na ta sa mga suspect na? wala pa Action Boy, kaya nga ito, tining operative para sa babaw. Nagpanaog lang kita, no, makadali na to sa kinalitrato sa babaw, o galing si Daka Crowded na Action Boy sa babaw, kada masibla maros lang, ining balay kay made of light materials, ano si Action Boy. Ari man diri ang himata, tining mga nagkalabak pa na Action Boy, kay subong si Ari diri sa Gada. Nagapangusita man Action Boy, mga to naton dala si nanay, no? Kay wala lang giduga Action Boy ng pangalabos sa diri sa may Riverside Zone 89. May gabi sa action. Bata mo yung nalakpan. Ang iwang mo ito bata. Isa ko sa address ko na sa operation. Ako na, pero wala akong kabalo. May gisugat lang kung sinigay sarari sa man. Ano name bata ng bata man? Alan. Sadya. Oo, AJID. Okay. Oo. Pero diri ka na sa kaisar. Ano ko magtuto? Inang kundi, na nasa kong kaisa mo. Oo. Diri mo na sa Sabanako. Galing kayo nagtayo naman ko sa ano. Dito kami sa Mabini. Sa Lucuriaga. Wala sa barangay Pilipinas. Susubong ka rin parang isa? Wala. Hindi man ang buta. Hindi na dahil balay. Okay. Ikapila mo sa mga bata? Kadua. Kabalo ka nga may involved Amo na galing ilang minaano ko sir nga wala ko dito kabalo na kay nga sa takto na ako sa akon so pa ngayon natagaan ko na dito si Sakin kuha ka kang laba ko katang laba na ko sir mo kung wala sa kuno kwarta wala ko mahiwa siya mo lang na sila na idadinay? sa training pa Ami trabaho nito yan ang trabaho man puno ng mga jadjad saway man pero wala ko idea ang involved sa alad wala ko yung kabalo mo ito basta ko ba nito sa amon oo kung wala akong nilang ito basta lang ko kabalo yan kilala mo po diyan? hindi ka kilala ng mga tao Dugay na siya nga nagsitaksin niyo? oo matinuwes naman hindi man sa kalukan mo magpapagdirin sa mo wala ko yung kakano sige yung tuod na bata ko na pero wala ko kabalo sige yung anak mo mga uso ko na ano pala ha doon nakibot naman nakibot lang ko sa gitubat kasi ginablos ko so kaon na pare ko pa na po do kada ko na isang worth sang sabungan na recover allegedly 680,000 no gusto ginawa ko lang pero ang last nyo nga pag-tap na isang sano lang ligat ko dito yung kasimana yung mga doa na karong kasimana o rugi kumataklo na gano'n kasimana wala pa lang dito sa pamilya doon yan nagbiyaman guro wala lang ko kabalo pero kusino na niya nga ano niya nagbiyan ha? Nakulit na sa balay ang nagbiyan arada? Oo tinanong wala ko kabalo pero nga lang kayo na Asmin Sadya kabalo mo kasi ng kahapon yan si Ma'am Ginepag dito pero may nag-tip ako ng niyang mga last 3 weeks ang uligi na in contact sa sining subject of operation wala din si Alan Sadya Action Boy nakibot ining si Asmin Sadya na amunikad ako ang valor sa illegal na droga na puntasara ang Police Station number 2 kag PNP Drug Enforcement Group Special Operations Unit. Bali, Action Bill, duwa sila nadakpan. Yes, two Action Boy ang nadakpan. No? Hindi kilala, hindi why pa makilala ang isa, why pa makuhaan ngalan ng isa? Wala pa Action Boy, no? Kaya nasa babaw, though hindi man siya meet lang. Sang iya siniga ngalan, no? Pero dahil binulat natin kung anong yung participation
kaya wala labot sa subject nakita nato nakapost siya mo no sa man ka lalaki action boy sa sili nga mga kinion. Sir Pendon, sige again. Sige. Kay si Sir Paul Vincent na action boy ang head ng police station number 2 no. Hindi ko sana magagawin statement kaya ongoing naman ang inventory sa atong sining kapulisan. So action boy, na police station number 3 ang coverage ng Barangay Banago, pero manabla ang katakaran subong sa PNP na pwede sila makakandak ang operation bisan in the ila area of jurisdiction, no? So sa kaning mga tinihon ang mga barangay tanod, Barangay Banago, barangay official, diri sa area kada pinagapulat man nga matapos ang inventory or report sa atong sining mga operatiba. So, para mo na ka-latest nga report nga madalong sang patrol subong Sabado Sangga direkta diri sa may Barangay Banago, Zone 3 Riverside, Siyudad sa Bacolod. Ang caption nyo, Action Dale Salazar, una sa balita, una sa action sa Bacolod Action Radio. Salamat kay Action Dale Salazar dira sa may Zone 3 sa Brook Riverside, Barangay Banago, bypass operation sa atong sining Drug Enforcement Group. So may nadakpan duha, ang isa to si Alan Sadja, ang isa way pamakuhaan sa ngalan, pero ang nakuha nga ginasuspensyohan siya mo mga nagabalor 680,000 pesos, sobra tunga sa milyon ha, 680,000 pesos nga balor sa ginasuspensyohan siya mo, no? Muning mga bakabataan lang ating ang iloya gani daw. Wait, balo ko na nung nimo sa bata niya kay daw bisan sa edad gina daw hindi sa sigurado ko pila edad sa bata niya, no. Hay ang iloy gapang labaman lang. Pobre man, no. Sagali ka kulukadto pato sa iya kag magpangayo. Matagaan niya man 100-200. Puti way sa kabalo sa ginahimo sa iya sining bata gin patawag na sa iya pagdakop na sa iya sining bata, no. Anyway, mga follow-up sina patigan ni Action Dale samtang nagpadayong pasubong sang inventory ang atong dire nga mga otoridad sa barangay akon sa Purok sa Zone 3 sa Purok Riverside, Barangay Banago. Objective, balanced discussion, fearless comment. Action firing line. Sunod nato ni hambalan diri mga ka-action ini ho, gusto ko gid bala nga i-emphasize ini kag italakay ini nga issue. By the way, ang ihada ko si Maria Rivera Murayama nagpadala dibla sang sang pictures sang tubig sa ila. Hindi lang gali daw tsokolate, gali daw lamawan gali ang tubig galin sa prime water. Daw lamawan niya perti pa kadasig maninoy manukot. Bagbil, perti makadasig manukot na lingko mo ng problema gid, no? Kay dasig manukot pigaw serbisyo. Basta pigaw ganing serbisyo, pinitin siya ang pumuluyo. Ang konsumidor pinitin siya, no? Prime water galaw-galaw man bo na ano man kamo inyo nga nagubra kamo di intras Bacolod tapos hindi man kamo hindi ang inyo serbisyo palpak man ti ano biman do di mensindihan ang inyong pagsulod diri sa Bacolod, ano blang tuyo nyo sa pagsulod diri sa Bacolod, kay naga-expect kita mo, nagalaom kita, nga sa inyo pagsulod diri, mga inefficiente ang inyong serbisyo, daw ay kamo yan nagagihos ang para sa pumuluyo. Ano kamo yaman, maganansya lang kamo, ganansyahan nyo lang yung sudad sa Bacolod, nga wala ginahatag ang gusto nga serbisyo, ay nano nga. Sige, ari ang gusto ko lang nga italakayon nini. Diri sa Western Visayas mga ka-aksyon, 31 na ang dugang nga Delta variant sang COVID-19. Western Visayas, ha? Ang talalupang doon lang diri, kag ti daw medyo maayon nga balita para sa aton diri sa probinsya, kag siyudad sa Bacolod, wala yasang na-record nga kaso sang Delta variant diri sa probinsya kag sa siyudad sang Bacolod. Ining 31 nga duga nga kaso sang Delta variant ari ini sa probinsya sang Antique may 19, sa Capiz duha, 3 sa Iloilo City kag 7 sa probinsya sang Iloilo. Muna, no? So didto yas panay ang Delta variant. Ining 31 ni nga resulta be sang bag-o nga kaso sang COVID sang Delta variant. Halin ini sa 99 ka samples
nga ginpasa sa Philippine Genome Center para sa genome sequencing sa itong Hulyo 23. So nagwa na. Out of the 99 samples nga ginsubmit dito sa Philippine Genome Center, 31 ang Delta variant. No? 31 ang Delta variant. All other siguro ti mga Alpha, Beta, may ano pa na nga mga manbalo ka ang ang COVID-19 ito, fraternity bla. May Alpha, may Beta, may Delta, may Lambda, pag-ani ko no. May Gamma, may Theta. Ang Theta sa Bacolod naka-record na sina pero naka-recover na to hambal ni City Administrator M. Ang, no? So karon may gina-verify pagid ang DOH Western Visayas sang duha ka returning overseas Filipinos nga nagpositibo sa Delta variant kag may address nga sakop man sang Region 6. Ala, amo na way tap mabalaan kung diin sa Region 6 basta duha ka overseas Filipinos. Ari karon 31 ang naduga nga kaso sang Delta variant dito sa Panay. Wala sang na-record diri sa probinsya sang Negros Occidental kag siyudad sang Bacolod. Ang tingwa anong ginahimo karon? Para nga hindi na diya magsulod sa ato ng Delta variant. Sa nabaluan na ninyo ining Delta variant, tuman iniiya ka makalalaton nga sahi sang variant sang coronavirus. Perti ka makalalaton, pertik dasig. Man, ato ya ang original nga mga variant, maglaton to saya, makalaton sa isa duha. Iniya, magpanglaton niya, tagwalo dayon niya mo. Tagwalo dayon niya tao, ang pinakamanubo niya nga malatnan, sang Delta variant. Grabe ninyo, may ara report mo nga, malabay ka lang gani kuno ya, makasugat anay lang ka mo sang may Delta variant, posibilidad ya, matapikan ka mo. Pertiya ka makalalaton nga sa isang Delta variant sang coronavirus. So karon sa aton sinidiri sa probinsya kay nabasa ko man nga balita nga si Governor Bong Lacson maga-istrikto pagid sang aton nga border, maga-istrikto pagid sang aton nga mga seaports, airports nga para nga sa tuyo ini nga hindi makasulod ang Delta variant dire. Tanan kita kuan gid bululugay kita sini, no? Amo na nga wala kita nagabaton sang mga travelers gikan sa Panay. Way kita ginsira nato ng aton border sa mga travelers halin sa Panay, halin sa Cebu. Bangod nga way kita payas ang Delta variant mo kag gusto naton mapadayon ina. Ato bangon ta niyang variant nga ari diri subong saton. Ato bangon taniya kay kabalo na ta maghampang mo, kabalo na ta mag-away sini nga variant, pero ining Delta variant nga tama iya ka makalalaton, amo niya ang tingwaon gid nga hindi makasulod diri sa aton. Kay magadugang lang na sa problema naton sa pag-away sang COVID-19, ining Delta variant ni nga ginatawag. So importante ina, no? Madamo man sang apektado, no? Madamo sa apektado. Sining pagsira naton sa aton border, sa aton nga mga utod dito sa Panay. Pero, ti mas dako ang halit kung masudlan kita din sang Delta variant. Mag-action, isa lang kakaso sang Delta variant ang magsulod. Ti tungod sang tuman ini sa kamakalalaton, dako na yung problema ang aton nga tubangon. So kita mismo, dira sa mga area sa baybayon nga area, bulig-bulig man kita dira bantay. Kay base bala may maglusot iya dira nga mga sakayan bala. Hindi mga gagmay nga sakayan bala kay ibanti tinguha gid nga magsulo mapuli diri sa Bacolod. Base bala kon dira magagi sa mga baybayon bala. So kita dira nga mga barangay nga ara sa mga baybayon nga area, bulubuli kita dira bantay basi may magdungka dira nga mga sakayan bla, bantayan naton ina. Kay hindi naton gusto nga bisan isa lang kakaso sang ining Delta variant magsulod diri sa aton sa probinsya because that would cause a big problem para sa aton diri away sa COVID-19. Amo na nga istrikto kita nga siling ni Governor Lacson ang tanan nga pauli diri sa Negros dapat may negative RT-PCR test.
mabudlay ang sitwasyon subong. Mabudlay ang sitwasyon, mabudlay ang mga requirement, pero wala kita sang mahimo. Kaya nga aton diri tuyo tanan is paano naton mapunggan nga hindi kita diri masudlan sining Delta variant o kung ano pa nga klase sang variant, ano nga klase sang fraternity na dang masulod sa aton. Ha? So amo na mga kaksyon nga importante ning border control mo. Ang closure sa aton border, importante ini kayo. Ang iban ma-react mo, especially may mga araman nga ti, may mga negosyo, may mga paryente yang gusto na magpuli diri, but inatanan mga sakripisyo na nga dapat naton atubangon mo. Kay mas dako nga problema kung hindi naton masarangan, hindi kung magdako nga problema kung magdamo ang kaso naton diri sang COVID-19, kung magsulod diri ang Delta variant. Subungon na subuan ko ni gani sang pahayag na ni Undersecretary Maria Rosario Vergere bla sang Department of Health. Siling niya ang mga kuano meaning mga pag-istrikto, ang mga lockdown nya nagapahinay lang sang paglaptas ang variant, pero ginapaabot na nila nga mataas na lang nga mataas ang kaso. Kahapon nga adlaw naglambot na kita sa 5 ka digit sa aton kaso sang COVID. Naglambot na sobra 10,000. Si Pabla nagsubra naman ta 10,000. Tawo sa kulihin ti tani na panubo-nubo na ni siya. Subong bangod sang Delta variant nagsaka naman. Kita diriya sa probinsya kag syudad sa Bacolod, at least nakita naton sa nagligad nga adlaw matamat naman naganubo ng aton kaso dire. Ti basi masudlan kita Delta variant. Mo na problema da. O dito sa Aklan, gakaso to sila isa kadlaw 595, isa kadlaw Aklan nang na. Ti ano bala gamay mala ng Aklan, gakaso sila ya 195. Subong tag hindi wala sila ganubusin niya ang kaso nila dito. Hindi naton gusto nga matabo ina, no? Ining Delta variant ni ti ara na gid man kuno tanan kuno nga lugar sa Metro Manila may Delta variant ay mo nagambal si Vergere nga siling niya ginapahinay lang ining mga restrictions ni ining mga pag-istrikto, gapahinay lang ni siya pero masaka gini ang kaso. Masaka gining kaso sang COVID-19. Kag amo na ang aton nga hindi dapat pagpasugtan nga matabo diri sa aton sa probinsya sang Negros Occidental kag siyudad sang Bacolod. Again, importante gyapon ang aton nga kooperasyon isa kag isa. Kung ipasira naton ang puerto sa Balago, ipasira naton ang puerto sa Bredco, sa airport, sa Escalante, bantayan tamanda sa mga baybayon bla nga mga area siling ko na, bantayan ta basi may maglusot dira bla nga mga sakayan halin sa Tabok, basi maglusot dira bla nga pilit gid nga magpuli diri sa Negros, mangin vigilant kita sina, mangin mabinantayon kita mga kaaksyon. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 8:14. Mabalik kita sa dugang naton nga pagpangalagad pagkatapos ang dugang naton nga mga pahibalo. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balat. Okay? Sige. Mga gabi dira sa kay Remy Ponce, watching from Jubail, Saudi Arabia. Kay Lynn Lobrigo Alvarez, good evening man. Sa kay Teddy Tokeri Sr. from Barangay Sagasa, Bago City. Makilala ko ng pamilya Tokeri yan, sa Sagasa, no? Sa kay Kim Johan, congratulations sa PNP Bacolod. Lilia Manseba from Murcia. Sa kay Teres Simpron Yong, maing gabi mandira. Sa kay Rufino Era Gabino, monitor ni siya from Barangay Handumanan. Manjo Arnejo, maing gabi man sa imo. Alan Inoria sa Parañaque City, Metro Manila. Halong-halong kamundira, no? Sa kay Janine Aujero. Good evening sa imo inda Janine. Sa kay George Gargasiran.
Romina Acevedo Mimbela, sakay Melchorita Ferrer sa Barangay Bata. Sakay Joy Flores Minanga. Happy 52nd anniversary ko no. Kay mga ka-aksyon na ma-celebrate kami sa amon nga 52nd anniversary sa August 17, no? So, wala. Salamat din sa inyo mga pagpanamyaw. No? Elmer Regula. Gatag ko nung prime water kape 24 hours. Siling ni Mama Elizabeth Palaka niya 9 months na wala pulos ila serbisyo. Gin-upgrade nila, naglain pa subong. Lubog ang tubig sa aga, hinay pang tubo diri sa Fortune Town. Pero wisyo pagit sa mga consumers nila. Actually, ako, isa ko ni sa mga nagpamatok. So, una sining joint venture agreement ni. Daw kita kong record ni sang prime water sa iban nga mga water district. Hindi ginmayong ilang record eh. So, siningkote kung di mayo ito ilang record, paano, paabuto natin nga mayo record na tis Bacolod. Hindi ka nansiyahan ta sininila, no? Da sa mamaylan kano nga pinitinsyan ng mga tao da prime water da kadis mo man bago mo man. Sakay Emily Tambasin Perez from Barangay Alihis, maayong gabi. Sakay Glacia Ablas, maayong gabi man sa imo, no? At sige, standby sa atong dugag diri nga pangalagad Action Radio Philippine Standard Time las 8:17. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyog, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig, istasyon nga hindi kamo pagkalipatan. 7 ka mga kongresista, 1 ka gobernador ang araw sa nagkulist sa PDEA yung pamangkot to nagligad para pamaninga linaw wagay sa ngalan wala to naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang kung kays nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sang inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra Wala niya tsansa mo, nagpasarhag na ang kamera, wala ang ila counterpart sa Senado, nagpabungol-bungol. Kamuda daw ga pinagusto lang sa kamera, insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, Sabato, Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019 DAS-CoV. I issued an order to Executive Secretary Mijal Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sang pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sang pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sang pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa sunod na sang 51 ka tuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi, komitido sa gihapon ang Aksyon Radio Bacolod nga mag-alagad sa kahanginan nga tampad, wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran. Sa tunga sang mainit nga away sa politika, ang istasyon nagapabilin na nga patas sa pagtalakay sa mga isyu kag problema. Bilang tagbantay sa kamatuuran, ginatagan sa importansya ang tawhanon nga kinamatarong kag nagakaigo nga proseso agud mawaragwag sang husto ang balita kag malikawan ang paglaptas ang salak nga impormasyon. Sa pagluntad sang kalamidad, gindulong sa inyo ang sitwasyon sa palibot kag padayon nga nagahatag sang pahanundom agud maluwas ang kaugalingon, ang pamilya, kalakip na ang tanan nga kaaksyon. Sa tion sang kasubo, nanarisari nga mga matahom nga drama ang nagalingaw sa inyo. Ang inyo reklamo amon ginpamatian kag ginhatagan sang aksyon.
Padayon ang reforma sa serbisyo ang ginahimo sa Aksyon Radyo Bacolod agud madulong ang balita sa diin ka man nga bahin sang kalibutan. Ang Aksyon Radyo Bacolod nagapanguna sa kadamuon sang online engagement sa Isla San Negros. Ang Facebook followers sa istasyon ang nagdangat na sa masobra tunga sa milyon. Sanon inyong pamatian Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Humalin sa tutugtub suwong, nagapanguna sa gihapon sa balita, serbisyo publiko kag kalingawan ang Aksyon Radio. Napili bilang finalist sa UP Broadsox Choice for Gandingan ng Katarungan sang Gandingan Awards 2020 ang Aksyon Radio Bacolod. Naghakot man sang pagpasidungog ang makatapo kang programa sa Aksyon Radio Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020. Ang tanan nga kadalagan nga naangkon sa Aksyon Radio Bacolod sa masobra 5 kadekada ang nagapatimaan lamang sang padayon nga pagsalig sa mga pumuluyo sa radyo nga nangin kabahin na sa ila matag adlaw nga pagpangabuhi. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kaulog na ngay, saysay ang mga kalintangan. Responsable ang pagbalita, kabayo na Na morning, bilog nga dakpanwa sa Bacolod, bilog nga probinsya sang Negros Occidental. Action Hotline! Mayad-ayad nga aga sa liwat sa aton sining nga magka-aksyon nga nagamonitor na karon nga aga sa aton. Maayong udto Pilipinas, Aksyon Balita Banat Bulig. Mayong hapon naman sa itong mga palanggagamangitan palamati. Ayun nyo naman kubos nga lagad si Tito Wilma, upod ninyo karong nga hapon sa pagpangalagad sa palatuntunan. This is my life. Amon, first time ni natabo diri sa aton sa Pilipinas kag sa kalibutan nga nag-amo ning senaryo ta. Yes, maayong gabi kalibutan. Welcome na sa pagpangalagad sa Aksyon Firing Line. May gabi sa liwat, kamusta naman mapalangga naman tagpalamati, region-wide magpalagad kita sa labilin isa ka oras, 19 minutos, karon gadlaw Miyerkules. Anniversary Action Radio Bacolod. Isa po kayo sa haligi ng katotohanan para sa kapayapaan, hindi lang sa siyudad ng Bacolod, kundi pati sa lalawigan ng Negros Occidental. Mabuhay ang Action Radio Bacolod. Sa pihak sa mga pagtilaw ngay natubang sang komunidad, padayon nga nagpangalagad sa inyo. Kahapon, subong kag sa palaabuton ang Aksyon Radio Bacolod. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Mensahe nga may dala, paglaong kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagdudlak sang adlaw, sa pagduhaw sang biton. Mga balita may dala, inspirasyon. Aksyon Radio, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Discussion, fearless comment. Action Firing Line. Action Radio Philippine Standard Time, las 8:25. Balik na diri sa aton nga pagpakaragad. Sa sining bahin, i-check tanay bi ang pila ka mga balita, no? Nga natipon ni Action Art Tay Hupon. Assigned karon sa
Bacolod City Hall, no? Nanang mga balita naton dira sa Bacolod City Hall, no? Dugay-dugay matalakay kita diri sang kuano okay na si Action Art. Ay, sige. Kag dugay-dugay talakayon tani Blankay kuano. Ining kay presidential spokesman Harry Roque bla. Kundi daw dinaguso to ang mapapakuna sa tong nagligad nga adlaw abe sa Manila, especially sa Las Piñas to mo, no? Nagdinaguso ang nagpapakuna to after nga nagwa ang isa ka balita abe o isa ka pahayag ni Presidente Duterte nya ang hindi magpapakuna hindi ko pagpasugtan magwa sila balay ipadakop sa pulis ang mga barangay kapitan dakpon nyo daw mo na blang payag tapos daw wala ayuda ayuda ang hindi magpabakuna talakayon tanakaron meanwhile check tanay si Action Art sa iyos nga report halin sa Bacolod Government Center. Action Radio City Hall Report. Action Art, mayang gabi. Oy. Action Art? Ay, Action Boy. Yes, mayang gabi. Kumusta ka na? Mayang gabi, nagakuan ko kay sa monitor ko, wifi no, EBS-CBN. Sige lang, dire lang ko budget sa siya. Sige. Okay na. Kay abi ko gani ko siya ito. Okay na. Kasado na ganito. Okay na gali. Anyway, Action Boy, ang balita sa Bacolod City lang. Kali halin pa kayo na ang sa nga contact natin tani sa kay City Adda Ang kay Dr. Chris Rugon. Actually, si Dr. Chris Rugon nag-indicate na pwede na siya. Galing kaya ambot na yung mga importante siya mga activity kay Action Boy nga siya mga tag-statement. Parte ito sa 14 balang ang mga kwan. Itong tama na PIO? Sa PIO. Kaya siling ko i-update ko bala kung tani kung sino atong mga sa 14 to bala kung bala ini sila may close contact sa kay Mayor, kaya tika balok naman ng taga-PIO mo nang nag-ulupod mo sa Mayor kung may mga activities. Daw ang balindani, kung daw ang kalan, daw wala mas sila close contact kay Mayor ko, no? Amo na, bisan si Vice kayo na mo itong hambal niya nga, wagid na dapat kabalakaan kay why to sila contact. Kag ang nami Action Boy kay kuan ini sila, asymptomatic la, wagid ya sang nagbatyag gabi sa simptoma bilang mapatimaan nga may COVID. Di sila, tiyan mo na gani siling ko, kung si Vice Mayor Elsin pa mo nang pinakadelikado, kaya nang hindi mo mamalaan ba na? Hindi mo makita ang tao, gano'n normal naman ang panikay-sikay niya, pagulag niya. Daso, igo ko tahon gali iya. May COVID? Ang iya sining Igo ko tahon gali, may positive gali sa COVID. Oo, may lang ako may kibit lang. Sabi niya, COVID niya mo. Kay guro sila mayo ya adverse effect guro kay nakado sa nabaluan guro nakapabakuna ni sila ya. Correct. Amo nang reason nga bisan si Vice Mayor Elsie Gambal siling niya ang maayo lang kay ini sila ang fully vaccinated na Action Boy. So when you say fully vaccinated, kung Sinovac ka man o kung AstraZeneca or Johnson & Johnson, buto mo na natapos mo gini ang required doses para fully vaccinated ka. Pero tisiling din ni Vice Mayor Elsie dapat ini mag-survey ni nga ayaw pinar kag sumuman leksyon sa tanan ngati ang COVID ara i Action Boy, no? Ara i hapon. Apisar sa mga pagnubo sa cases sa Bacolod City, siling ni Vice Mayor Elsie, kita maghatag sang kumpiyansa. No, kay pwede niya magtuhaw ang COVID anytime, no? Kaya ang isa pang ginakabalakan ang parte sa Delta variant. Now, gin-check natin kay Vice Mayor Elsie Action Boy kay kundi siya ang chairman sa local IETF po. Siling ko siya Vice ano ang imo comment sila kay sumong
Inaistoryahan ta parte sa sining ginakabalak-an nga Delta variant. No? Nga ang epekto niya, paglali makatapik, di may tendency nga madasig ang pagpaglaton. Now, ang sining gani diri ni Vice Mayor Elcid, sining nga mo lang ganing problema nga bisan ako gataas pero yung blood pressure ko. Kay siling hindi magtaas ang blood pressure mo sila nga ang apor yung government apor siya kinatugutan lang mag-travel. Di pa gusto lang. Wise kang negative RT-PCR test result. Iyan na desisyon sang National IATF yan. Di gano'n sila nga mo na malain gan isa na IATF dyan dapat i-review man nila kay ang dito sa Iloilo sila nga Jackson Boy may mga record to yan nga apor ang nagkuhan, government apor ang nagpositive. Muna. Okay, why sila yung ina-require negative RT-PCR test mo? Wala iya. Hindi ka lang yan. Patalakat ka lang yan. Travel ka, anytime, no problem. Sila nga mudlay ina, no, kay ina-indikasyon nga kapin pagin ko na halimbawa, why ito ginapangayo, Delta variant carrier na karon ang government apor. Kag makasunod di sa Bacolod, anong talang nakaroon man? Kundi ayawan naman tayo na kalagas sa Sumboy, contact tracing. Sila nga ba isay why na problema ang sa contact tracing mabudlayan ta pero kung ninali magkuha na din ang Delta variant nga dati sa tao pinakanubo ini 8 malatnan niya mo pertiyak dasi. Pertiyak dasi ganito mo na sila nga hindi lawg-lahog ini kabay pa sunod diri sa kay Vice Mayor Elcid Pamilaran nga tani matalupang man pamatian man sang National IATF ang personal ko lang ni, I am not speaking on behalf of the IATF. Sige, this is my personal opinion. Kay ang bottom line ng Sunboy, sila yung tanan ginapaninguha tani para niya tanan sa safety tadi mo sa Pumuluyo, sa Bacolod. Correct. Nga kung alangan man nga kung di talukpan dito magiyo, kung di aksyonary ng tatermi, gangirit pang sa aton ang COVID yawan na tayo alaga siya permi kung halimbawa, no, huwag ginapangayo nga may ara sang kaso nga magsulod diri sa Bacolod City. Yari si Vice Mayor Elcid Pamilaran. Ang isa pa ka-problema nga ang government apor exempted amo ni action art kang kasaka ang BP ko kay sentido common lang nimo nga ay exempt mo ni sila na nung sila yung diplat na COVID. So kung nang taong mo ng report alin sa Iloilo to daw siyam dito ka apor ang nagpasidit nga exempted ni sila iya o galing sa LGU wala may mahimo kay omnibus guidelines ni for me dapat amend nila kay karon way ni unpat ang manay tadi. No, nano ni siya iya, si Superman, hindi ka malapnan. Wala siyang exemption. Ako nang na-action ata, dapat i-address na nila kay ang mintras nga hoping na wala pa ding bilsa. So, mintras nga hindi mo na mamindar, sige nila nanay. Na, amo na action boy. Ang point na ni Vice Mayor Elcid. Itilay naman na mo. Karoon kung ninali, magtaas ko ng cases, nga maging reason nga i-elevate naman sa mas istriktong community quarantine na status siya kundi na budlayan naman ng Pumuluyo sa diri instead nga magkamat-amat kita bangon pasi magpareho kita sa status ng iban nga ginbalik sa ECQ kag hard lockdown action boy. Now in-check na naman sa bahin sa committee babla ni Councilor Renisito Novero kay kundi siya ning chairman sa Committee on Quarantine Centers. Siya man ang in charge of vaccination center. Gin-check ta action boy kung nano ang mga preparasyon kag kung mala nakasugilanon sila lately sa taga-DepEd. Although ngati siling din ni Councilor Novero expectedly by September bisan mag-open ang klase waay ginman niya gyapon sang face-to-face instruction mo. Blended learning ni gyapon most probably kuan ni siya module kag online no na learning. Siling diri ni Councilor Renisito Novero siling niya waay ginman problema so far kung parte sa mga eskwelahan in fact mo gali mga eskwelahan sa mga Sunboy
nga nangin standby na lang no matapos nga pinangnubo na wala mo pinangnubo ng cases sa Bacolod. Di ini nga mga lugar why naman sang ginabutang pa nga mga patient, no? So siling ya ini nga mga lugar karon ginaprepara lang ni in case why ginapangayo, no? Nga kung mayara gid man sang why ginapaabot no nga pag-surge sang cases. Pero as to iya sa opening of classes, siling niya, why na given na kay actually nataga naman yung instruction sa nasyonal, ang taga-DepEd niya pinanglan pag-support sila sa LGU, no? Sa ngila sa pag-away sa LGU against sa COVID-19. So kampante siya na why problema nga mga bulutuan ngati gintumod sa itong gamiton man bilang vaccination checkers. Sige na especially kung mag-abot na sa ulihi ang mas madamong supply sa AstraZeneca na COVID-19 vaccine kagin bakal sang Bacolod. Yari si Councilor Rinisito Novero. Ang aton nga quarantine facilities nga ginagamit basically sa eskwelahan. Pero mga 8 na lang eskwelahan pong ginagamit naton. Hindi lang yan eskwelahan Okay. So, 8 na lang ka mga facilities. Hindi na pala kinanglanon mid-time. Pero, kung kinanglanon gid gihapon, available man gihapon. No need na Councilor, nga mag-obra pa kita liwat to memorandum of agreement po sa DepEd. No need. It's already mandato na nga sa pilog nga function sa Pilipinas nga ang DepEd will cooperate with the local government units in the provision of quarantine and isolation facilities. Sa Moraxon Boy, si Councilor Rinisito Novero. Ang mga nagapanguna balita gikan sa Bacolod City Hall, ang ka-aksyon nyo. Aksyon ay tayo upon una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod. Yes, salamat gid Action Art. Thank you, no? Thank you gid sa Bacolod tut sakto no timing gid. Anyway, salamat gid sa kay Action Art. Amo nang I would agree with Vice Mayor Elcid Familiara, no? Nga siling niya nga away ni gid require ang mga apor ni authorized person outside residence bala nga mga government employees nga away ni sila gina-authorize siya ang ina-require sang negative RT-PCR test. Ano ni sila mga Superman nga hindi matapikan COVID. Tsakto man, may punto. Amo ni yung isa nga balingag ni yung isang kuan mo. May pagkabalingag man yung isa ang mga guide, mga kuan bala, mga policy sang NIATF. Damo balingag actually mo. Pero are, ang National Interagency Task Force gin-create ni siya paagi sa executive order sa presidente. Ang konstitusyon naton, ang local government code, ang konstitusyon, ang local government code, nagasiling nga ang isa ka local government unit may poder nga magpatuman sang kung anuman nga mga pulisa nga natanaw niya para sa proteksyon kag interes sang pumuluyo. Muna bla? Di kung daw tanaw ta nga daw hindi pwede sa ato ng mga guidelines na kag mga policies ang NIATF, di imo tayo sa ato ni sa tuyo nga maproteksyonan tayo ng atong pumuluyo kay ara na mandated na sa aton nga mga local government units nga magpatuman sa mga pulisa nga nagahatag proteksyon sa pumuluyo to the best interest of its people. Amo na yan sa konstitusyon, amo na yan sa local government code. Tiniya law na ya, kasuguan na ya, iniya IATF ni National IATF na create na niya through an executive order din ang mas mataas na da. Kundi iya sang local government code. Tsakto ginaya aga-agree ko kay Vice Mayor Elcid Familiaran. Nigataas ang BP ko sa ubra nila nga ang mga apor yang government employees why na iya gina-require RT-PCR test ano ni sila ya Superman nga hindi matapikan COVID. Sinubing hindi ma-high blood sinaman. Kay amo na gani kay report dito si Lilo. Siyam ka kaso sa may Delta variant, mga apor nga mga government employees. Ara sugataan nyo kay ang inang policy na nga balingag di kundi nga apektado ya ang mga kauturan naton dito sa syudad kag probinsya sang Iloilo, no? Las 8:40 kita mga aksyon dali lang mabalik ako
kaya may dugang pa kundi nga obligasyon basi malang alang kung oras bla. Standby mga ka-aksyon sa aton nga pagbalik. Ang balita. Yes, sakay Risa May Bolo sa Purok Bulak, Barangay Mandalagan. Maayong gabi dira sa imo. Kay Bon Ignacio, yes, maayong gabi dira sa imo Bon. Marikyat, Uenaro Gonza, happy 52nd anniversary. Si Wena, no? Sige. Sakay sa sitio Bungyod nagli si Marikyat. Sa Mamaylan City, no? Sa kay Emily Tambasin Perez, kay Marlene Plutenia, maayong gabi man. Lilia Taton, maayong gabi. Adira sa Gardenville, kung aga ko wala kami di tubig, tubod kong gabi, tsokolate. Tiway ta may imo na. Way ta may imo na sang obra sang prime water, no? Sa kay Marlene Privano, actually may mahimo kitas na, galing kay wayon ta kita dapat na kay perti ka halit, ang halit ni mo lang, biserbisyo, halit ya. Ana Thalia Estrella, sakay John Nathaniel Del Monte, from La Carlota City. John Nathaniel Del Monte, sa Oriarte Subdivision. Okay, muna sila ang aton nga mga bag-o nga nagsulod, no? So mabalik ako sa inyo mga ka-aksyon sa aton nga firing line pagkatapos ang dugang naton nga mga pahibalo. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyog. Istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 katuig. Istasyon nga hindi kamo pagkalipatan. 7 ka mga kongresista, 1 ka gobernador ang araw sa nagkulist sa PDEA di pamangkot to nagligad para pamaninga linaw wagay sa ngalan wala to naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang kung kayo nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sang inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra Wala niya tsansa mo, nagpasarhag na ang kamara, wala ang ila counterpart sa Senado, nagpabungol-bungol. Kamuda daw ga pinagusto lang sa kamara, insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, Sabado, Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019 DAS-CoV. I issued an order to Executive Secretary Mijal Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sang pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sang pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sang pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa sunod na sang 51 katuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi, komitido sa gihapon ang Aksyon Radio Bacolod nga mag-alagad sa kanginan nga tampad, wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran. Sa duwa sang mainit nga away sa politika, ang istasyon nagapabilin na nga patas sa pagtalakay sa mga isyu kag problema. Bilang tagbantay sa kamatuuran, ginatagan sa importansya ang tawhanon nga kinamatarong kag nagakaigo nga proseso agud mawaragwag sang husto ang balita kag malikawan ang paglaptas ang salak nga impormasyon. Sa pagluntad sang kalamidad, gindulong sa inyo ang sitwasyon sa palibot kag padayon nga nagahatag sang pahanundom agud maluwas ang kaugalingon, ang pamilya, kalakip na ang tanan nga kaaksyon. Sa tion sang kasubo, nanari-sari nga mga matahom nga drama ang nagalingaw sa inyo. Ang inyo reklamo amon ginpamatian kag ginhatagan sang aksyon.
Padayon ang reforma sa serbisyo ang ginahimo sa Aksyon Radyo Bacolod agud madulong ang balita sa diin ka man nga bahin sang kalibutan. Ang Aksyon Radyo Bacolod nagapanguna sa kadamuon sang online engagement sa isla sang Negros. Ang Facebook followers sa istasyon ang nagdangat na sa masobra tunga sa milyon. Sanon inyong pamatian Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan Humalin sa tutubtub subong, nagapanguna sa gihapon sa balita, serbisyo publiko kag kalingawan ang Aksyon Radio. Napili bilang finalist sa UP Combrodsok's Choice for Gandingan ng Katarungan sang Gandingan Awards 2020 ang Aksyon Radio Bacolod. Naghakot man sang pagpasinungog na makatapo kang programa sa Aksyon Radio Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020. Ang tanon nga kadalagan nga naangkon sa Aksyon Radio Bacolod sa masobra 5 ka dekada ang nagapatimaan lamang sang padayon nga pagsalig sa mga pumuluyo sa radyo nga nangin kabahin na sa ila matag adlaw nga pagpangabuhi. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y Samsang ang mga kailangan Responsable at ang balita Pagkain na Na morning, bilog nga dakpanwa sa Bacolod, bilog nga probinsya sang Negros Occidental. Action Hotline. Mayad-ayad nga aga sa liwat sa aton sini nga magka-aksyon nga nagamonitor na karon nga aga sa aton. Maayong udto Pilipinas, aksyon, balita, banat bulig. Mayong hapon naman sa itong mga palanggagamangan kang palamati. Ayun nyo naman kubos nga lagad si Tito Wilma, upod ninyo karong nga hapon sa pagpangalagad sa palatuntunan. This is my life. Amon, first time ni natabo diri sa aton sa Pilipinas kag sa kalibutan nga nag-amo ning senaryo ta. Yes, maayong gabi kalibutan. Welcome na sa pagpangalagad sa Aksyon Firing Line. May gabi sa liwat, kamusta naman mapalangga naman tagpalamati, region-wide mga palagag kita sa Labilin, isa ka oras, 19 minutos, karon gadlaw Miyerkules. Anniversary Action Radio Bacolod. Isa po kayo sa haligi ng katotohanan para sa kapayapaan, hindi lang sa siyudad ng Bacolod, kundi pati sa lalawigan ng Negros Occidental. Mabuhay ang Action Radio Bacolod. Sa pihak sa mga pagtilaw ngay natubang sang komunidad, padayon nga nagpangalagad sa inyo. Kahapon, subong kag sa palabuton ang Aksyon Radio Bacolod. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, dati tinagaman apat kumansaka ang tubig. Actually, ko po medyo mataas na ang tubig. So, kinaulat natin nga pasiwala nga ng traffic doon, nag-transit dito sunod. Ang continuous rain ang nag-sagbit sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa Subong. Hunyo 4, 2021, sang formal ay ginanunsyo sa Pag-asa ang panahon sang tig-ululan o rainy season sa Pilipinas. Gani, lauman ang maulaling nga panahon umpisa subong tugtog Nobyembre 2021. Ang Pilipinas sa mayroon sang early warning system para mahibaluan ang lakat sang panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon nga rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan karon nga panahon sang tig-ululan. Kung nagapuyo sa lugar nga masami ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang Pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasakong nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento
kag iban pa nga kinahanglanon. Kini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mga taas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID-19. Sa panahon sa tigululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa nila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A, influenza, kag iban pa. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig, lutuon sang husto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon, kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanundong nga maghalong sa tanan nga tion. Good day everyone! Ako gali si Ann Defensor of Action Radio Bacolod. Kag subong sa 5 years na ako nga nagatrabaho for Action. And nagapasalamat ako syempre sa management sang sining ako nga trabahuan bangod sa ilang paghatagban bulig sa akon agud nga mas nga mapa-improve ang akon iyang ikasarang sa patag sa paghambal sa kahanginan kag siya. Balanced discussion, fearless comments. Action Firing Line. Balik mga ka-aksyon sa aton nga pagpangalagad diri sa Action Firing Lines na biling mga minutos sa aton nga pagpangalagad. May gabilan nila kay Merly Gonzaga sa Alihis, Barangay Alihis, no? Kay Jean Ostan sa Alihis man, oy may gabita sa mga taga Barangay Alihis, ha? Damod na mga taga Barangay Alihis, no? Sa kay Ma'am Vanessa Mayo, may gabita kay Badico Doc Mayo, driving kuno sa to auction, while driving to auction. May auction, may kuan guro sila, may auction na kantuan. Anong baklo nila nga duwa ni Ma'am Van kag ni Doc Mayo, ha? Sa kay Melili Oligo, of course, Jill Carmely Sikugal, hindi ko bla makumpleto kay uto na ding sako, no? Di ko tanawon sa piyak bla. Tison, sige. Sa kay may gabidra sa inyo, no? Sige. Sa mga katapusan naton diri nga pagkatalakayon mga ka-aksyon, daga yum-yuhom kun nibla sang kay Secretary Roque nibla, Harry Roque bla. Nga siling niya, kundi daw nagdinaguso to pabakuna ang mga kuan, ang pila ka ang sa Manila doon nagdinaguso to pabakuna. Pagkatapos nga daw nagpahayag ang presidente niya, yang ayaw magpabakuna. Ipaaresto ko yan sa mga pulis. Hindi ko papayagang lumabas ng bahay. Ambal sa presidente. Ang presidente nangambal na. Nga mga barangay kapitan, manduan ko na. Kag mapulis. Nga hindi, pagbagoon sila balay ang hindi magpabakuna. Sus. Dinaguso ang tao to sa Manila, pabakuna. Dawa mo na be. Siling ni Roque, nya baw kabudlay siling ni Secretary Roque, nya kabudlay kay may nagapalaptas ang fake news bala nga ang arestuhon kuno ang mga hindi magpabakuna, hindi pagpagwaon sa balay kag wala ayuda, nya ting kapabudlay kay ang kapalapda may way sa kubrahon ng ibang mga tao mapalaptas ang fake news, nya tani sila ning tapikan sang COVID mayo pa. Wow, tiamak mo. Kathag na gid Kathag na gid si Duterte, ya. Si Presidente Duterte ang naghambal. Galing kay isa ting presidente tagahambal lang isa nga daw ay man sang piho. Nga siya ang presidente na gid naghambal, ha. Nga nagsilingan niya iparesto ko ni sila niya na bahala na kung ano ang kasulundan na ako manabat sina. Niya basta iparesto ko na sila sa mga pulis ay hindi mapapakuna, hindi kagwa sila buluyan. Ti mambal si Roque diya nga palaptar. Ti sino nga palaptar sa fake news na? Kaya ang amo na yung naghambal, amo nang nabatian sa mga tao, amo nang nagdinaguso nun sila, dugangan pa nga niya, wala ayuda. Ang hindi magpapakuna. Di siling ni Roque, niya ba gapati ang mga tao sa fake news. Sabi mo, fake news na nga presidente naghambal na. Amo nang isa ka problema. Kung ikaw, spokesman ni Presidente Duterte, amo nang dako nga problema da.
Kay ayawan kagid panagang, ayawan kagid sang rason sa mga ginapalayag sa presidente nga out of the blue. Out of the blue. Nagagawa lang bala yung mga pahayag nga iparesto ko sila. Ikay daw hindi pwede na. Alam mo, hindi ako naman nabat. Hindi Roque, niya fake news na. Presidente na gambal, fake news. Pareho na ginambalan mo ang presidente nga nagambal sang fake news. Di ba? Amo na gitbasihan sa tao mo. Amo na gitbasihan sa mga taga Manila. Ito nga nabatian nila. Ay, hindi gali kagwa. Way ayuda. Gabi man ang mga tao, no? Kaya kung may ayuda, yan pa makuna sila. Pandaman mo sila nga wala ayuda, makuna sila yan. Bahala na ang mga fake news. Ang mga totoo ng fake news, wala nga ng mazumbi ka, after 2 years, ano muna, mga fake news na actually mo, hindi mag-mind ng tao, basta may ayuda, no? Pero, ang kaladlawan din kay Presidente nagambal, siling ni Roque niya, fake news na. Pareho lang, ginambalan mong amo mga fake news na. Ha? So, amo na siya na medyo doon hamot lang kung lasang nabasa, kung nibla nga, kabudlay ni kong gisa sa aton nga mga opisyal bla nga, way bla sa lalanto, bla. Way ga coordinate, way sila ya ga group chat, coordinate lang mo para nga kung ano ang mga pagwad ang mga pahayag daw, kung bla daw, piho man bla. Hindi bla magtalang-talang ang tao, budlang isang tao, katalang-talang, kaya ang mga pahayag sang isa, lain man to piyak, lain ang pahayag sa presidente, lain sang irason ni Roque. Kung spokesman kaya, kung anong ambal sa presidente, amo na mo. Ikaw spokesman niya mo. Ikaw yung mahambal kung ano ang inambal sa presidente, kung ano yung ambal. Kung maghambal ka nga spokesman ka, pero yung presidente, yung gambal mo. Tiyariya, ang sitwasyon naton, ang presidente mahambal mo ni, si Roque, lain ng iyaya. Lain ng iya. Ting tao ya. Gasala ang tao, talang-talang ang tao sa obra nila. No? Anyway, i-coordinate dabi ang inyong effort dabi. Coordinate ka mo bala para nga hindi magtalang-talang ang tao, no? Sige. Well, anyway, medyo bright side lang sa aton sini nga pagpangalagad. Ining aton nga mga Olympians bala. Sa history sang Olympics, amo ni sa mga Olympics ang Pilipinas may pinakamadamo ang medalya nga nadala. Hindi ang pinakadamo sa mga nagpartisipar nga pungsod, kundi ang Pilipinas bala, ang record sa Pilipinas sa Olympics, amo ni pinakadamo ang medalya nga naangkon naton. Isa ka bulawan nga medalya through Heidelin Diaz sa weightlifting, 2 ka silver medals halin kay Nesty Pitesio kag Carlo Paalam sa boxing, kay kina perde si Carlo Paalam sa iya kontrato nga taga Great Britain. Bronze medal halin kay Yumer Marcial sa patag sang boxing. Kag ang aton nga mga iban nga athlete may man performance like Ed Obiana sa pole vault nga nakasulod sa finals. Si Carlo Yulo sa gymnastics mayo man ang performance, no? Although Thailand diferensya nakamedalya man tani. Pero in general perte aton nga performance for this Olympics, no? So sa aton tanan nga mga athletes, sa mga coaches, congratulations gid. At least may ara man bala positive nga balita para sa aton diri sa pungsod Pilipinas. Sa tanan nga mga Olympians, no? Salamat sa inyo serbisyo sa aton nga pungsod. Salamat sa inyo dungog nga ginhatag sa pungsod Pilipinas. Ang ibanda nga mga kaaksyon naton nga nagatuyo na nga magsugod hakwat-hakwat, si Heidelin Diaz, 50 milyones kuno ang iya sini nga premyo nga makuha. Sa boxing, basi gusto niya mag-blue boxing da. Si Carlo Paalam ni Stepetesio ni 17 milyones man. May mga balay pa, may mga salakyan pa ni sila nga iatag sa ila. Daw mayo-mayo man ang incentives, no? Sa dito ganito may isa to ka report na basa ko sa dito ka pungsod man. Indonesia. Ngang ila gold medalist ya tagaan daw 5 ka baka. May damo na ila to ya. No, ang mga incentives nila pati kita may incentives man ti milyon ya, kwarta ya ngaton. So sa liwata, this is a bright point in our events happening in the country. Ngati sa Olympics halin sang 1924 nga nagapasakop kita sa sini nga Olympics amo ning pinaka maayo nga performance sa Pilipinas. First time in the history nga may gold medal kita.
First time in the history nga makadala kita 4 ka medalya pauli diri sa Pilipinas. Objective, balanced discussion, fearless comment. Action firing line. With that, mga ka-action, salamat sa iyo pagupod sa aton nga pangalagad. Mayang gabi sa imo, ihadad Jocelyn Song Comedia, good morning, no? Kay Jessa Pedro, mayang agaman, sige. Salamat sa inyo pagupod sa aton. Sa ngalan ni Action Brian Morden, ang inyo diragad temporaryo, Action Boy Duran. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Action Radio. Action Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Action Radio. Sa Bacolod, Action Radio. Action Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Action Radio. Sa Bacolod, Action Radio. Action Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo,